Manila Broadcasting Company. Sa balita. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Saliwat mo yung agarman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Lunes na kita. Marso 8 tuig 2021. Kumusta na kamo mga suki namon nga matag paramati sa kahanginan nga nagasunod na diri sa tanan nga mga program sa Aksyon Radio Bacolod. Hindi lamang sa on-air kundi sa mga nagasunod paagi na sa online. Sa mga tagparamatitang nga nagamonitor via Facebook Live kag subong man ara nagamonitor sa YouTube. How do you do? Kumusta kamo? Basuki namon nga matagparamati sa kahanginan. Liwat na naman kita nga magapangalagad. Tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Aksyon ay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Sa gusto o luyag magpadala sang ila mga mensahe, feel free sa pagpadala sang inyo sineya nga mga kuanho nga mga komento, mga reaksyon karon nga aga pwede gininyon ina mapadala dira sa available nga comment section sa aton sining nga live broadcast pagi sa Facebook kag YouTube. No may ara dira nga pwede nyo gid sa comment section dira nyo mabili ng inyo sining nga mga mensahe so that mabasahan taman ang inyo nga mga komento. Sa mag-aksyon tayo of course nga nagapamangkot sa text hotline sa Aksyon Radio Bacolod tiyang pwede ninyo padala na mo ini ang 0963-757-0874. Again ang aton sining nga text hotline sa mga nagapamangkot yasang text hotline 0963-757-0874. Let's go to work na. Dari sa aton sining nga pagpangalagad, medyo nagagulugal ang kalangitan ta today. Ang aton sining nga kawaan, umpisa kaina sa nga pagbugtaw naton. In fact, kagabi nagtupa ang ulan, pero hindi gid man malawig diri sa Bacolod, kag hindi gid man madamol. I-monitoron talang na sa pag-asa kung ano ang ila sining latest advisory tuhoy sa lakat sang panahon. Anong pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa lokal, i-check ta karon basi maayo to si Action Eden Abuso karon dugay 8:30 kay diri sa Bacolod kundi nagapadayon ang natalana nga vaccination program para sa duha ka mga hospital nga amo ini ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag ang Riverside Medical Center. Ti karon nga adlaw ni may kasugpon no o kon may dugang nga mga medical workers nga natalana paidalom no sa ginatawag naton nga pagbakuna sang Sinovac vaccine. Anong mga preparasyon na subong ti ang Corazon Locsin do mga 8:30 mo? Ti karon ta nagkaron sa patrol kon kumusta na dira no kay ang ginadanta naton ang system siguro manimuning do hindi gid ba makatingob ang mga medical workers nga inang isa ng kabes, tingbon sila tanan, pagkatapos, ibakunahan, kabalo ka naman, iban sinisila, may mga duty pa, no? Hindi man pwede ni tingubon mo, karon way na sa mga medical workers kung magatatap sa aton nga mga
pasyente. Action Hotline. Ay i-check na lang nagkaroon na kay ang patrol ang misyon niya dira sa Riverside Medical Center today. Ano pagid ang mga balita ngaton na tutukan Aryo? Update kita karon sa area sang Victoria City right after nga mayara sang isa ka persona ngagin or nangin biktima sang salvage. Damo na ang report nga initially nagwa sa sining pagkasapo sa bangkay isang persona nga mayara pa karartula o kon placard nga ginbutang tiding kakita sila man. Ano ang latest nga development kag investigation sang kapulisan? Natumod, nakilala na bala ining biktima o kon ining persona? Ano ang madalom nga motibo sa pagpatay sini kag kon matod ginman nga biktima sang pagpang-salvage? Action Hotline. Kag diri karon sa sudad sa Bacolod i-check balikan ta lang ang mga opisyales particular na diri sa sudad sa Bacolod sa idalom sang miyembro sang Emergency Operation Center kay ari ang balita sa nasyonal ho. Siling sang Okta ang pagtaas sang cases no dito sa Pasay City and other areas dito sa national no sa Luzon ti ma-consider ini as big surge kon parti COVID-19. Action Hotline. Tinano ini kon may big surge kay ti natalupangdan sang Okta sa malipot nga tiempo kadasig no ang paglapta kag pagdamo sang cases sang COVID. Action Hotline. Ang paglantaw diri sang Okta nga ti ini resulta no ang ining pagtaas sang cases resulta ini sang madasig bala no madasig nga pag madasig pag tapik bangod sa sining variant no sang COVID-19. Action Hotline. Tinano ini nano mga preparasyon na sang mga local government units no hopefully hindi naman ni magkapabag-o sang ginapatuman nagkaron sang gobyerno ginatawag nga system no kag mga health protocols, mga regulation kag travel requirements. Action Hotline. Ayo sa alas 8:15 na Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ko lang standby kamo kay balikan ko lang ni karon mga updates sa COVID diri sa Bacolod City kay try ta nga unahon ang sa Victoria City no parte sining nasapuan nga bangkay kun bara may latest na didto nga update ang kapulisan no sa ila sini nga investigation hibaloon tay ni karon dira sa investigador mismo sa Victoria City PNP. Kay subong nga tiempo nga randok inang kabudlay no nga inabalang masapuan na lang sa dalan ang isa ka persona nga ti patay na no patay way na sang kabuhi ti do hindi man gurumayad na nga kadadlaw iya kukon kada semana kada bulan do ay gid nagakasiro kita diri way gid do ay gid kita nagakasiro diri sa aton sa Bacolod and Negros ti kon mayara gid man sang mga o kung ining nga persona kung biktima giman isang ginatawag naton nga pagpatay no o kung ini siyang patay kag inwigit dira sa Victorias, sino ang naghimo sini no dapat ang pulis ta may ara nasang update o kung investigation sini. Action Hotline. Hindi man guro pwede nga sa ulimang bal kita total may mga record man normal na lang na daw inabala ko nanong yun normal sang nga epekto sang COVID subong sa crime kung magamo ni matabo hindi maguro maayo no nga inang kada semana iyawa isang balita nga nangin zero crime bla kita no bisa bilog nga Negros kag diri man sa Bacolod City. Action Hotline. Kay tisuliton ko lang basta mga amoyo sini no may ara gani isang matabo o kung may ara sang insidente, may krimen, that is of everybody's concern. No? Ang aton malang di mo ni,
kay kung mangin okay na lang, mangin okay man ang sitwasyon, kag daw acceptable mas ang tao nga ti, sige lang, ano mo kay may mga reason man nga ginapamatay ning mga individual nga nagkakasapuan sa dalan. I think daw hindi pa na subong mabaton sang publiko guro nga mangin part na sa sang new normal taman nga pagpangabuhi. Action Hotline. Kaya na balang pinatyanay na lang sa dalan, bilin ka lang nayak, may bulubinlod ka, ti kumasapuan ka, na huwag kang mangin acceptables publiko, sige ti normal lang man na. May sala ka ti amo nang matabo, no, ang ininga sitwasyon. Action Hotline. I-check na lang nagkaroon na sa investigador dira sa Victoria City PNP, angot sa update sang ila investigation. Action Hotline. Kay parte ini mga cases bra, no? Ate Bacolod City, hindi pa siya kuno pwedeng investigador. At siya no sa interview, buwas na lang. 10:30 pa kuno. No? Kaya ma-update na tanay siya kung ano ang latest. Sini. Action Hotline. Taiwan ko lang si Kuana, no? Si City Administrator kag amo ni ang Executive Director sang Bacolod City Emergency and Operations Center. No, kay karon nga aga, preparado ni actually ang duha ka mga hospital for the additional nga mga medical workers nila nga bakunahan sang Sinovac vaccine. No, kay hindi available ang ilang kuandra investigator kuno sa Victorias. May tiempo gali ya, no? May ara sila gali timeline kung saan sila pwede mapa-interview, but with due respect, silang ko basi kung sige pa man follow-up nila or basi kung sige man operation nila nga pwede makahamper sang investigation nila o kung operation nila, okay Hatagan ta tsimpo kay gayo ang Victorias nga 10:30 lang kuno sila mapa-interview Action Hotline. Kabay patani sa tsimpo nga magpa-interview kamo sa 10:30, inang komprehensibo kag kompleto na ha. Ama detalye nyo dira para nga at least may update man ang publiko. Action Hotline. Bakon mo to nga may mga placards, may karatula pa nga, I love drugs. Sus, ti sino may kaimuan ka may kaisog sila yaman? Kung ay kakurason sila nga magpatay sa isig kapariyo mo, hindi mo na mahimo Action Hotline. Galing kating iban, bangod nga ang kinaiya sang iban bala, no nga way madukan ang pagpatay sang tao sa isig kapariyo mo actually, pwede ni mahimo sa bisan sino lang. Galing kati ko may kadlok kapaya sa Diyos, tingiban hindi kung hindi impito, hindi makahimo sang krimen. Pero ti ko may mag-abon ni sino yaman, nga mga tao ning nagahimo sang mga cases sa mga pinatyanay. Ambot mga negosyante, ta, kumusta? No, ti okay na malang ni. Pabayaan tan lang kun ing kaso Kung para sa aton do okay na ba lang kag mangin acceptable na ba lang kadadlaw may nagakasapuan sa dalan ti way ta mahimo Action Hotline. Akseptahon ta na lang nga ti ang realidad subong nga kun da hindi ka ba dala sa legal may extra legal Action Hotline. amo nang masubo-subo gid no ti subo man ni kun hindi man ni maayo para sa mga pamilya sa nabiktima ganang masapuan ka lang sa dalan nga nagahurayan. Action Hotline. Galing pangaronan ta na kay gayo ang Victorias siling sang Victorias City niya karon lang pwede no sa Victorias City PNP. Action Hotline. Ang pilapagid ka ma-update kag development diri sa aton sini nga pagpangalagan mga kaaksyon na karon dugay-dugay no aton man tutukan diri sa lokal kay may mga pagklaro subong no kon parte sa ROF mga returning overseas Filipinos nga pwede na kung may mga ginpalayag na diri ang committee kung hindi ginhatag na kay Councilor Israel Salanga although may mga changes pero hindi man ni siya dalag ko at least ma-inform nato ng mga families or miyembro sa pamilya nga diri sa aton. Action Hotline. Ayos, ang ino sa mga komentaryo, ang ino mga opinion, ginabi-abi tagid, pwede ka mo makapadala karon nga aga. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero unahon ko lang makadali kay ang ginatag sang DOH nga schedule for these two hospitals nga magpatigayon sang ila sini nga vaccination program from March 8
to 11, I understand, the Riverside Medical Center and Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Now, karon nga adlaw may additional ng mga medical workers, katiba kunahan, maki-update lang kita. Gikan niya sa Emergency Operations Center, and joining us this morning is the Deputy for Medical and Data Analysis. We have Dr. Chris Surungon. Doc, good morning. How are you? Yes, Action Art, mayong aga, okay din kita, no? Happy kita, kasi finally, nag-start ng rollout nato sa bakuna diri sa siyudad sa Bacolod, no? Especially sa buong nga adlaw, atong duwa ka level 3 COVID facility hospitals diri sa atong sa siyudad sa Bacolod, nagasugod naman sa ilang nga rollout, no? Amo ilang Corazon Locsin Memorial Montelibano Regional Hospital, and of course, aton nga Riverside Medical Center, Action Art. Yes. So sa schedule, subong Dok, sila na lang niya ang madesisyon kung pila ka mga medical workers ang bakunahan today. Bali, ang guwa niya sila Action Art, nakasubmit na sa ilang master listing. So sa ilang master list, naka-indicate na nila kung pila sa kanila ng mga healthcare workers ang nag-say yes, no, sa Sinovac na bakuna. So far, ang ato nga ang Riverside Medical Center may ara nga 600, no, the healthcare workers amo ang mapapakuna sa Sinovac subong nga adlaw asa sa Biyernes. Okay. Amo man ang Corazon Locsin may ara sila nga 900 nga healthcare workers sa ilang hospital. So gina-compose sila sa mga doctor, nurses, midwife, nursing aid, auxiliary staff, personnel nga mapabakuna man, no, kontra sa COVID-19. So we have a total of 1,500 healthcare workers, no, so buong nga simana, Lunes hasta Biyernes, okay, na mapabakuna parte ni sa bakuna nato kontra COVID-19, Action Art. So butang balundok, kundi nagligad to na muno o apan sa tong ginimo balang activity dira sa NGC which nga naka-attend kita dito. Abi ko 11, so extended until 12. Subong gali ma-start ang pag-isip sa 5 days ning dapat tapuso Yes. nilang activity. Yes, so I kasi see. ang umpisa nila is March 7, tapos 5 days sila, 7, 8, 9, 10, 11. So matapos na siya tanan, sa March 8 umpisa, so matapos siya sa 12. So Okay. Biyernes. Pero Doc, since nga ini nakasubmit na nag-signify na ang mapabakuna, meaning ang allocation diri sa aton more or less kung nang tabunta may subragid para sa duha ni ka hospitals nga ining vaccine ibalik dira sa EOC. Yes, no, so ang tabusin na based sa guidelines sa atong Department of Health, ang Okay. kutong sa sobra nga bakuna nga hindi magamit sa atong duha ka hospital, ato ni siya igahatag, no, sa dason nga level 2 kag level 1 nga hospital naton diri sa siyudad sa Bacolod. So amo ina ang 5 ka nagalain-lain nga private hospitals, no, ang Doctors Hospital, ang Bacolod Creed of Mercy, ang Southern Bacolod General Hospital, ang aton Metro Bacolod, and of course ang aton Bacolod Adventist Medical Center, no. So sila Okay. ng 5. Pagkatapos sila sa 5 hospital, kung may palit nga sobra nga bakuna, ato na siya ihatag sa aton mga isolation and quarantine facilities ng mga healthcare workers, no? Ang halin sa nurse, halin sa mga ato ng mga uniform personnel, ang ato ng mga BHW, ang ato mga BHRs na nagabululig sa ato ng mga quarantine and isolation facilities. Labi Okay. naman dira ang mga hotels naton nga ginimo naton isolation facility para sa ato ng mga LSI kan sa ato ng mga returning residents, no? Okay. Then, pagkatapos sila, kung may sobrang pag-Action Art, manaog na siya sa aton nga mga mga healthcare workers sa aton city health office, sa aton mga barangay health centers, sa aton nga mga DILG contact tracers, sa aton nga mga BHRs. Okay. Then, kung may sobrang pag manaog na siya sa mga independent na mga clinics, no, kag laboratories naton. Then of course, sa aton nga mga nursing homes. So amo na siya ang aton nga System. prioritization as far as ilang bakuna is concerned. So, sa mga nagapamangkot, ako gusto ko na magpabakuna, excited na rin ko. Ako na tulad ng kita, ang ginauna, subong sa aton nga gobyerno, sinisal limitado nga supply, amo ang aton nga mga healthcare workers. But, ang tatahom lang is that may nag-abot naman kita nga dugang nga stock sa AstraZeneca, gikan sa national government, na hopefully, madalaan kita diri allocation sa siyudad sa Bacolod kag sa March 25. Yung confirmar man kagapon sa news, no, nga may maabot naman nga 1 million doses ang Sinovac. Ini parte ni siya sang 6 million nga doses ang Sinovac na donate sa People's Republic of China para sa pumuluyo sang Pilipinas, no. So Okay. we're expecting nga sina nga maabot na bakuna
hopefully kita diri sa Region 6 na binagid kita diri sa siyudad sa Bacolod, matagan pa isang dugang allocation bago mag-abot ang 650,000 doses na pre-order sa atong pinalangga kami yung si Mayor Bing sa AstraZeneca. Yes, so ini sa AstraZeneca, why galing advisory kung may allocation kita nga maabot diri within this month? Yes, ang instruction sa aton sa DOH Region 6 sa Action Act, Okay. ipalista na nga daan ang mga healthcare workers na 60 and above. Kasi kabalo naman kita si Saino, ginhatag talang siya sa mga healthcare workers nato na 18 to 59 years of age. So, ang maabot nga sa AstraZeneca, amo naman yung priority nga ihatag sa 60 and above ng mga healthcare workers. I see. So, once maubos na sila, kag may extra pa kita, sundon pa man gyapon ang ato nga prioritization sa Group A. Aha. So anyway, just keep us posted so that we can inform the public kung ano man ang mga developments ni. Isa na gid lang, Doc, ka-concern, the Okta, ang research, nagpalayag, ngati, big surge, hindi natabo kung na-record sumong dito sa Pasay City because of the UK variant. Sir, na-discuss na natin diri sa area sang EOC, sa Bacolod City, what are the preparation na nung mga ginahimo naton, agod man nga, hindi man matabo, diri bala, ang subong gina-experience dito sa areas ng Luzon and Manila. Okay. Sa subong siniya Action Art ang aton na ginobra sa siyudad sa Bacolod, ang magyapon. Gina-sustain nato ng aton nga efforts. Una, ang aton nga travel guidelines na require kita sa negative RT-PCR sa tanan nga travelers na masulod sa aton nga siyudad sa Bacolod. Ikaduwa, may nagabantay sa aton nga mga borders, no? Labi lagi diri sa Bredco, labi lagi diri sa aton nga airport, may mga nag-welcome na sa ila, mga representante sa aton nga siyudad, no? Kagagapasalamat makita kay Governor Bong Lacson kay tungod ang mga borders naton sa probinsya, ginahugot naman ang pagbantay, no, sa mga nagasulod ng mga travelers sa Linsagwa. Ikatlo, sige man ang aton nga monitoring sa mga different business establishments na hanungod sa ugyon nila sa aton nga backtrack contact tracing application sa minimum standards. May mga DILG contact tracers kita nga nagalibot adlaw-adlaw kasi assign sa kada mga barangay kag different nga mga establishments diri sa siyudad sa Bacolod. Ikatlo, ang aton nga BPLO kag sanitary inspector sige ang ilang paglibot kag mag-monitor sa mga various events na kung sabihin may mga gatherings ng more than 10 to 15 na tao para good to ma-assure naton na ang minimum health protocol gyapon. Kag ang pinaka-importante sa tanan, padayon ng aton nga information dissemination hindi lang sa pagbabakuna, kundi ang pag-enforce gina sa minimum standards kag ang pag-discourage na sa mga pumuluyo na mag-mass gathering o mag-party dira nga damo tawang involved, no? Kay amo inang rason kung may mga variants kita nga nagatubo sinisang COVID-19. Let's naton ang pag-gather damo, stay home kung kinalano, kung hindi mo lang kinalano maghugas ang kamot, mag-distancing, maggamit ng mask ng face shield para ang to maiwasan sa ini ang mga variants na niya kag mga mutations sa atong COVID-19. That's why Action Art, it's timely na nag-abot ang bakuna, na kinahanglan kung may mag-abot ang bakuna, insigida magpabakuna na. So sa subong sini, sa mga pumuluyo natin sa mga barangay na nagahunat, magpalista na kadto sa inyong mga barangay halls, kadto sa inyong mga barangay kapitan sa mga BHERS, kag magkuha formas o ibaluon ang inyong online, no, natong registration para gusto ma-include ka na sa listahan para pag-abot sa bakuna, ikaw ang una na bakunahan para sa COVID-19 na vaccine nato Action Art. Yes, and padayunon lang ninyo, Doc, ang inablang sa Facebook Live so that the people may ara alternative ang hindi makabati sa inyo pagi sa Action Radio Day, at least ara sa online nga pag-discuss sa EOC. On that note, Doc, salamat gid. Yes. Actually, Action Art, karon if I mean, no, karon sa gabi ang aton nga guest ang si Dr. Hector Gayares, karang iya nga better half na si Dr. Joy Gayares, no, amo ni mga nauna na mga healthcare workers naton nga nabakunahan. So karon may istorya kita kung ano ang epekto, ano ang nabatsagan nila after sila mabakunahan. Karang ila nga mensahe sa pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. So sa liwat Action Art, as always, you have been so helpful to our strategies, no, sa Emergency Operations Center, kay wala kang nagakalipat nga imbitaron kita kag permit ka pamati ko sa programa mo, permit mo ginalimay ng pumuluyo sa minimum standards, mabuhay ka, kag permit na ginahambal magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod, halong o giyon Bacolod. Mayong Action Art. Salamat gid, and halong permit, Dr. Chris Sorongon.
Action Hotline. Ayos, alas 8:32 na, isupunan ta lang ni kay importante karon makita na naman, kundi may mga listahan no? Ang vaccination subong, Riverside Medical Center and Corazon Locsin Montelimano Memorial Regional Hospital, kabalo ka hindi niya mandatory. Buto malon hindi mo na masiling tao mo, hoy, pakwa na to, pabakuna to. Oh, hindi pwede ka nga mag-duty na di kung hindi ka mabakunahan, no? Why niya pilitay, mayara man nga hindi makwalify. Siling ni Dr. Chris Urungon, karon sa gabi may guest niya, dira sa Facebook page sa PIO, no, kag EOC, atong mga gin-inject bala during the ceremonial vaccination kag na bakunahan gid sa Sinovac. Okay? Di sila ito maka-explikar kung mga doktor to sila kung ano ang mga effects nga na batyagan nila. So, parte sining nagapadayon nga program, may substitution list ina kagin sumiter ang iban nga mga hospital. Di bangod sini ang aton malangya luyag matabo nga inang hatagan information ang publiko. Mapahangop ang publiko amo niho ang mga ginahimo sa gobyerno. Tiyang question diri nahangpan yung naginman sang lubos. Kung ano ka-importante ang ginatawag nga vaccine, nakumbinsi na bala kita nga magpalista nga magparehistro agod nga kuning kaso madamo na sang vaccine nga ma-deliver kang ma-allocate for Bacolod City, pwede kita nga mangin ara sa una nga mga listahan sang mabakunahan. Action Hotline. Ang importante sina, amo na ginambal ko nagligad. Ang isa ka program katulad sini sa vaccination, hindi ni siya mangin successful kung wala makahangop ang tawo kag nagakahadlok ang tawo sa bakuna. May naistorya gani kung nagambal si Sakon personally, siling niya, tinga mapabakuna ko kay kung ang tawontan na flatten naman o kung ang curve na flatten naman ang curve sang COVID. Tinga mapabakuna pa ko na mga questions na siya nga dapat ini ma-address kag ini dapat ma-explikar sang mga eksperto. Hindi na ko na iya kung parte sa expertise sa kag mga medical iya concern, hindi kita maka-explikar, limited lang ang aton ideya. Nagasalig malang ta sa mga inputs ng inatag sa mga doktor mo. Action Hotline. Pero pagbalik ta bra karon check tabi si Action Eden kag ang aton patrol kumusta na iya. Ining duha ka mga hospital nga mo ni ang may actual nga roll out o kung may ara man pati kayunon today nga pagbakuna sang Sinovac. Action Hotline. Pakitang inyong mga mensahe ginpadala karon nga aga, inatanan, tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Action Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo.
Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:51 na. Uy, kay paring Jeremy Basti Girhin, kag sa iyada ko mo pasensya gigapon, wag kita instead nga ang destinasyon na tundra, bangod man sa pila ka mga hindi mapaiway bala, no, nga mga circumstansya duay ko kadto da sa pag-attend no sa giniwat nga pagbunyag sa anak ni paring Jeremy Basti Girhin. Pare, bawi lang gid ko dason kay kung kaysa hindi tagid mapulong ang mga mga circumstansya. Action Hotline. Mayong agaman may nga pag-monitor kay kahapon nagpahuli kita dira sa uma. Naghapit gid si Terpani Maravilla. Naupod yang anak si Gido, siling ni Gido ara nagali no si Tito Art ba perte. Salamat kita Gido, bata pa ni siya no anak ni Terpani Maravilla. Naghapit gid ra gapon nga adlaw, salamat gid ra sa pagmonitor nyo. Gido patunuging radyo mo daha. Thank you Gida. Kay Richard Grandea, good morning. Inting Biboso, no? Kag Mary Grace Eugenio Fermin, gamonitor man,
si Toto Aligin. To, kamusta ka na? Mayong agaman may lang pag-monitor kay Ma'am Vanessa Mayo, no? Monitoring always here from Minnesota State, USA. God bless. God bless. No, God bless man sa imo. Si Jane Isra Ramirez. Ara siya sa area ng Guimaras. Si Mimi Erminda Duping Atong, good morning. Thank you. Salamat gida. Ari pang iba naman mensahe, matamaton talang ni. Kay Dona Navarti Macario, good morning. Guillermo Clarito. Sa mga mag-aabot ng piniliay sa 2022, ginatawag ininto anay election 2022. Ti mapainto naman taliwat, mapati naman taliwat, magpakamango naman taliwat sa mga tao-tao sa umayan, ay kalain. Amo na gani may eleksyon, dapat this is a choice and decision sang aton nga mga pumuluyo. Manamulan ning eleksyon, makabawi kita sa mga manggaranon konpigado, kita mo, kay bisan ano kakadamo kwarta, pag-abot sa adlaw sang eleksyon, isa man lang kabuto actually ang pwede mo mahatag sa imo kandidato. No? Sa tutuod lang kada individual kita, same mga ton rights, ang diretsyo naton, kag isa man lang kabuto ang maisip. Bisan nga duro kwartang isa katao, pagbuto yan na hindi niya pwede nga times 2 siya. Galing kati may mga manggaranon kagasindero, iya kung kaisa nga, kapin pa ko nag-star kas duta niya, silang iya kung tilawin nyo, hindi magbuto sa akon, kung magpapili, kay kakas ka mo sa lugar ko. Uso pa ni Pilipinas mo, ngayon na lang ang balon ka, o hindi ka magbuto sa akon, vote or gabot. Na, di kung kaisa mo na nga, ang tao, bisa nagayamid na nga daway gana sa kandidato, siling ati manong ka, why kita choice, tilawan mo hindi magbuto, kay si Kangkang kadra, pati puluyan mo, basi kung ipakakas. Lourdes Tambasin Bronzal, kay Kapitan Tambasin Gilias, ang Barangay Montevista, good morning, watching live, even though the radio is on, from home site, Barangay Montevista. Thank you, Gida. May radio na, may online pa. Guillermo Clarito, their mere promises has never been endured even to fulfill. Di mapainto naman ta liwat sa pastor nga boksingiro, sa political butterfly. Ang 17 di na sila. O araman si paring Chupoy magbanwa. Dira sa Macau, China, kumusta pare? Huwag ka pa mabakunahan da. Ginatamyers Tita Ilma Losok Polidario, kag-retired Major Paterno Turalba. Sige, si Joy Drilon, good morning man. Sir Alex Montesa, siningato mo, just ignore them, don't mind them. Mapula na karon ng kalangitan, imbis ga itom. Pagwa lang ang balangaw, dirty politics can spoil your itchy heart. J.M. Meraflor, Edna Diles, and 30 others nga nag-monitor. Good morning. Rodel Zagere, Gamay Batayula, ga-monitor man. Virgie Olpinda, siling niya, mag-edad ka 68, pwede ka pa bakuna. Salamat na halong aksyonar. Actually, amo to ang, kundi subong Sinovac ni siya. Ang AstraZeneca, do amo nang iya target, nga ang naglapaw na sa edad nga 60, kag medyo taas-taas nga edad, amo nang target nga mabakunahan. Lilia Taton, si Ma Sony. Araman Elizabeth Malakagamala, God bless. Si Jam de la Pina, Jocelyn Arisibita Olak. Thank you, Gid. Kay Boy Valiente Navalisca. Siling action art, is that true that no face-to-face or no work if no vaccine? At hindi mo na pwede sa mong sira. Hindi mo na pwedeng obligahon ang tao kay why pa man sa kasuguan nga nagahambal iya nga dapat obligado ka, bisan ang doli nagambal nagligad, kapin pa sa private sector nga obligahon mo ya kami nga ang mga empleyado mo nga no vaccine, no work policy. Why pa man iya sa kasuguan nga dapat mag-comply gid ang tao sina no sa kay GM Gun Sinlok, Charlene Sin Maranya. Harap man ga monitor karon nga aga no si Monty Green Anisha.
Rapi Voluntati, Carol Montuya, Charlene Shin Marani, basa ko na ni. Okay, John Evangelista Ontaran, ara man si Sir Alex Montesa, ako niya. Always nga naga-support. Si Bernadette Makilan, Edna Deles, thank you for listening. Ayos. Ang iban karon na lang niyo kung hindi ko makuha niyo, malabutan. Si Cathy Vera, Christine Minies Villalobos Rochelle Evangelista, Zalizares Araneta siya, Christine Minies Villalobos, good morning. Sa Energy Fans Club, Happy International Women's Day. O sa mga kababainan gali pagdayaw gid sa inyo. No, ang kontribusyon kag ang inyo hinimuan, ang inyo nangin papel sa tagsa ka pamilya, sa aton gobyerno, titanan nga kababainan ang aton gid nga pagdayaw sa inyo. Action Hotline. I-check na lang anay antes kay action Eden Abuso in a short while. I-check ko lang si Dr. Sipard Kailiana kay may information nga sulod sa news center nga may ara sang pagtupa no sa madamol nga ulan dira sa may Northern Negros. Actually may report kita na baton nga may suba na nga daw amat-amat nagataas ang level sang tubig baw kabay papapahuwayan yung man ang taga Northern Negros ay Action Hotline. kag kabay pa mangintayo yun na ni tani liwat ang pag-init. So abi ko gani ko nagasulod kita sa Kwaresma ang init silingkot sige-sige na niguro nagligad to mo. Galing subong ho do nagkuha naman nag-uum naman ang kalangitan ta. I-check ta lang na karon kay Dr. Z. Gerhard Kailian kung anong latest nila nga monitoring sini. Bala may mga report na nung nga nagsulod sa iya sini nga opisina. Action Hotline. Guillermo Clarito, sinyaksonag tayo po, pwede na sila Lula Turing, kag Tita Lourdes, sa bago nga branch ng bakuna, kung pwede man kami, mga 16 under, salamat kinaksonag, tino mo na siya ang next in line, nung kung mag-alalabot ni ang bagong nga gamiton, no, nga COVID vaccine. Araman si Kenneth Giles Mulieno, Tongko. Sige, salamat gid, salamat Cathy Ver, nabasa ko na ni Bla kaina mo. Christine Minies Villalobos, good morning sa inyo. Nabasa ko na. Thank you gida. Kaya nagpa-pop up liwat Sige. Jane Isra Ramirez Aguimaras. So, nabasa ko naman. Salamat ang iban. Karoon naman dugay-dugay. Available na. Aara si Dr. Kailian. Sige. Si Bro Edi, si Paring Edi lumugdang ho. Paring Edi lumugdang. Gamonitor man siya ang iya pagtamyaw sa tanan ng mga miyembro sang Bacolod Eagles Club, mga members sang Eagles Club sa Bilog ng Negros Occidental. No? Good morning sa inyo tanan-tanan. Salamat gid. I-check na siya action Eden Bay kung nagpasulod na sila to sa Riverside kaya dito to ang misyon na subong mamonitor to sila o kung masaksigid ang patrol ang si Action Eden sa patigayunon subong dito nga pag-roll out na sa vaccine or vaccination program, kaya nagliga ng ambal ni Dr. Chris Rungon until March 11 nang tigali kay extended ini until Friday, no? Ang schedule until March 12. So kung mo nga may official na doon mo na itong final list nga ginhatag, di may subraging nga vaccine, ibalik mo lang na actualing vaccine mo sa EOC and then ang mga substitution list coming from different hospital, amo na ang isunod nila. I-check ang patrol labi kung kumusta na, ara na sila dira, nakaginpasulod na sila, nanong sitwasyon dira subong, kay gina-expect sini nga agay, no? Ang patigayunon, nga vaccination rollout o vaccination activity, duhani no Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital kag sumungman Riverside Medical Center. Patrol reports. Check ta ang patrol at Action Eden Abuso, kumusta ang sitwasyon dira subong napasulod na sila to, naka-witness sila. Action Eden, good morning. Good morning, Action Art. Live kita di karano sa bahin sa Riverside Medical Center. Pero ari kami Action Art sa may likod pa lang building. Diri sa may Riverside Bacolod Cancer Care Center. Ayon, Action Art. Actually,
Ari pa kami sa guwa, no, nagahulat, upod man ang ibang mga katapos ng Media Action Art. Kaya tiyo na schedule na tala na alas 9, Action Art mo. Pasudlon kami sa ila sining patigayunan sa inoculation Action Art. Pero as of now, tulat-tulat naman kami, di wala sa gihapon. Pero nakita natin Action Art, nga wala gid lamang madugay. Nag-abot Action Art diri sa Riverside si Dr. Chris Sorongon. Diretsyo na siya dito sa sulod, waiting na lang kami din i-allow man kami Action Art sa pagsulod kung mag-umpisa na ang ila sining vaccination Action Art. At least si Dr. Chris Rongon after sa katon interview, nagrektado siya gali. Yes, correct, Action Art. Kabalo naman kita nga duwan ni halos ang Riverside kag ang Action Art. Ang Corazon Locsin. Aha. Pero sa Riverside, di na nga building nila ginplastar ang vaccination activity nila today? Diri sa likod Action Art. Sa likod? Riverside Medical Center, wala sa hospital pala. Diri kami sa may Riverside Bacolod Cancer Care Center. Okay. Sa lapit sila eskwelahan, wala Action Art. Pag likod ginisang building mismo sa hospital Action Art. Ang nila nga building. So, nagaulat-ulat na lang kami na makasulod man Action Art. Actually, may personal na di from Riverside Action Art nga naghahatag man ng briefing bala sa mga media personnel, especially sa pagsunod man namon sa minimum health standard Action Art. Para pag sunod ko namon tayo yun kagilway Action Art ang kami man Action Art nga sa pagpatigayon man sa so gin-require ka mo, okay naman lang face shield, face mask, kuhay na mo da mga ginpasuksok sa inyo abing daw PPE? Wala naman Action Art. Face mask, face shield, amo lang Action Art. Pero nag-require sila sang like surgical mask or double. Gidya ba lang nga tela nga mask Action Art. Hindi pwede ang mga para sa aton abi, mga mask may Action Radio. Ang mga surgical mask din, hindi na iya pwede? Amo ginaigan Action Art ang gin-require. Oo. Yes, Action Art. As of now, ginpatawag na kami nga makasulod na kami Action Art. Ito sulod para man sa pag-umpisa sa nila sa mga program Action Art. So, matamat ka nagatikang pasuloda? Matamat natikang Action Art. Okay. Exactly, dugay giniguro Action Art or makasulod kita kay nag-una sila plastar man. Gipalinya na kita di Action Art sa guwasang building para sa pagkuha man sa temperature naton kag ang aton sini Action Art nga backstrap man kag sulod naton. So, we understand the protocol in Action Art mo. Okay. So, yes, ilabi na nga diri pa. Sige lang, kay since nga ma-process ka pa da, kaya basi budlay si imo na karon nagataya sang imo, may ginatayaan ng agtang mo, backtrack mo, ginakuhaan pa da nga naga-report ka man? Yes, Action Art, ma-update lang kita by today siguro Action Art. Sige. Live din si Kapon Action Art sa Riverside Medical Center, Action Idanaboso. Una, sa balitaw na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Patrol Report! Ayos! Nara na, ginapamatamat na sulod ang katapos sa media, si Action Eden ang nag-represent for Action Radio Bacolod. Karon sa Facebook, ang mga updates sila, no? Itutukan lang na to, no? Kagbantayan lang ninyo palihog. Action Hotline! Ariyo may nagreklamo, silinga, good morning Action Art, monitor kami diri sa balay sa La Carlota. Opo na akong husband, gagakayos ang amon kapihan. Wow, kapihan ha. Damo gareklamo sa mga empleyado kapag ibig ka mga suplada. Ay, grabe, mga suplada ha? Inano na ako karon ang tanan dira nga proseso gabayad hindi sa ilap pag-ibig kay may iban nga ginautod galing gina-process nga amon na silahaw. Galing ang pagkasuplada ni depende ni sa karakter ka tawo, no? May ara ya tawo kisa nga bisan may ara ya kisa may ara individual kung kaisa ngati sa gusto mo sa hindi ya suplada sa no? May ara ginaya mo nga bisan kabalugang pagkasuplada, amo na gani siling sa mga ginambal balasang mga maalamon nga tawo nga ang imo po success nagadepende man akong kaisa sa imo sining dedikasyon sa trabaho kag dapat ma-level of ang imo sini nga karakter o kon personalidad. Kaya kung hindi na sila proportionate, kung hindi sila nag-level up, hindi sila nagpariho,
may problema kasi na, no? Halimbawa, mayo kagin man sa obra, mayo ang tanan mga performance, the best ka, halimbawa sa obra mo, pero kung ang kinaiya, batasan mo, damo ka kontra, damo ka reklamo si mo, nada na ya, pigaw na. Ikapin pa sa government office ka nagatrabaho, hamalong kapisan sana, pero nag-overtime mo, iisip ka timpo, na serbisyo, ginagawa yung gusto, pero kung ang imo batasan na mo yung ginareklamo si imo, bahulain na yung istorya. Kag kung mayo ka naman batasan, pero why ka naman ga perform mayo, that is also a problem. No? Amo man na problema, managyapon. Amo na siya ang mga kabudlayan nga dapat gin, no? Sa isa ka tawo nga tanan kita bisan ako personally naka-experience nga sila nga sitwasyon nga tido kabudlay bla. No do kabudlay sila mo do ka simple lang iambal, pero kung ibutang mo na sa aktual, budlay mo on pro. Ayos, no? Kay Robert Roma, good morning. Josimong Calturilla, salamat gid kay Joval Trinidad. Sir, kumusta dira? No? Regards. May lang pag-monitor, wala pagali mga bakunahan kuno. Si Paring Chupoy, silingyati, basi pinakaulihi, kami di nga mabakunahan, ay gali. Sir Joval Adad Trinidad, silingya monitor lang please greet their all avid listeners, family Trinidad, Sustinto, Talidong, Ramos, Puyugao, and Sarmiento family at San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. God bless and more power, Action Radio Bacolod. Sige, salamat sa pagpadala ng mensahe. Ayos, kay Jinky Dagia Montelibano Mirais, makayong kapihan, hapit ka mo dire. Baw kalayo magaling sa kapihan mo. Mga pi kami halimbawa, masakay kami karon sa bus, abi pagkadto pilang presyo kakapin nyo Oh. Werte Madam Jinky, may nga salamat gid. Paring Raymond Alarcon Sagal Jr., good morning, happy Monday everyone. Ang iya sininga greetings. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition
for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kailangan. Responsable at pagbalita, dahil nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang ulo ka pesos na galing kape to ni Madam Jinky ho. Sige, salamat gida. Kung makahapit, makaswing kita dala basi pa man lang. Ano kaloyan? Action Hotline. Sir Jubal Trinidad nga appreciated match. Salamat kita. Naway naging ko galing tiyempo ho sa aton sininga pangalagad. Now, antes ko magtakop, ang akon lang reminder sa magka-aksyon ta kinanglan, hindi ka mo magkalipat, pabakuron tayong aton immune system kag resistensya sa lawas. Mangkunta lang ina, pagi sa produkto sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule nga sa 10 ka pesos sarang yagid na mabuligan ang aton sinilawas, maproteksyonan batok sa anuman nga baratian o kung masakit. Nga, ti ang 10 pesos nga imo baklon ho,
Hotline. Aksyon nagtayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon